Sa number 9, 1,000 ka toneladas ang lutak kag basura nakuha sa Cabalagnan Creek sa Pahanukoy sa Bacolod. Sa sulod sang 5 ka adlaw nga pagputput sa Bacolod City Engineers Office sa Cabalagnan Creek sa Barangay Pahanukoy, nagdangat na sa 1,019 ka tonelada o kun 566 cubic meter ang lutak kag basura nga ila nakuha. Ginsiling ni City Engineer Loben Ceballos, isa ka long-arm excavator kag isa ka amphibious backhoe nga ginbakal sa syudad ang gingamit sa amo nga operasyon. Ginsugdan sang CEO ang pagkakasan tanan nga higko sa amo nga creek matapos nga nag-awas ini sang gabi sang Hulyo 13 samtang nagabubo ang ulan. May mga balay sa kilid sang creek, rason nga tama ini kadelikado kung mag-awa. Suno kay Ceballos, ang rason sang pag-awas sadto ang mga build-up nga mga sagbot kag lutag sa creek nga nagapugong sa pag-ilig sang tubig. Sa karon ginhawanan na ini sang CEO kag ginpangkakas naman ang mga hilamon nga nagatubo sa creek nga isa man sa ginatudlo nga rason nga nagapugong sa tubig.